Genesis, Kapitulo 11. Ang Tore sang Babilonia. Sang una, ang mga tawo sa bug-os nga kalibutan may isa lang kalingwahe, kag pareho nga mga pulong ang ila ginagamit. Samtang nagapakadto sila sa sidlangan, nakalambot sila sa patag sang duta sang Babilonia, kag didto nagpuyo sila. Dayon, nagsiling sila sa isa kag isa, "Dali kamo, mahimo kita sing mga tisa, kag aton ini pagbahon." Gani may tisa sila nga inugpatindog, kag aspalto sa pagpatapik sang mga tisa. Dayon nagsiling sila, "Mahimo kita sing isa ka syudad nga may tore nga lambot sa langit, agod manginbantog kita, kag indi kita maglapta sa bug-os nga duta." Karon ang Ginoo nagpanaog sa pagtan-aw sang syudad kag sang tore nga ginpatindog sadto nga mga tawo. Kag nagsiling siya, "Karon ini nga mga tawo may pag-isa, kag isa lang ang ila lengguwahe. Pamuno pa lang ini sang ila pagahimuon. Sa indi madugay, magahimo sila sang bisan ano nga luyag nila. Dali, manaog kita didto, kag tublagon ta ang ila panghambal, agud nga hindi sila magintindihanay." Gani ginpaalaplaag sila sang Ginoo sa bug-os nga duta, kag nauntat ang ila paghimo sang syudad. Ang syudad gintawag Babilonia, kay didto gingumon sang Ginoo ang lengguwahe sang mga tawo, kag gikan didto ginpalaptan niya sila sa bug-os nga kalibutan. Ang mga kaliwat ni Sem. Amo ini ang mga kaliwat ni Sem. Duha ka tuig sa tapos ang anaw, sang si Sem nagaedad sang 100 ka tuig, natawo ang ianak ka lalaki nga si Arfaksad. Sa tapos ini, nagkabuhi siya sing 500 pa ka tuig, kag maiban pa siya nga mga kabataan. Sang si Arfaksad nagaedad na sing 35 ka tuig, natawo ang ianak nga lalaki nga si Sela. Sa tapos ini, nagkabuhi siya sang 403 pa ka tuig, kag maiban pa siya nga mga kabataan. Sang si Sela nagaedad na sang 30 na ka tuig, natawo ang ianak nga lalaki nga si Heber. Sa tapos ini, nagkabuhi siya sing 403 pa ka tuig, kag maiban pa siya nga mga kabataan. Sang si Heber nagaedad sang 34 ka tuig, natawo ang ianak nga lalaki nga si Peleg. Sa tapos ini, nagkabuhi siya sing 430 pa ka tuig, kag maiban pa siya nga mga kabataan. Sang si Peleg nagaedad sang 30 ka tuig, natawo ang ianak nga lalaki nga si Reu. Sa tapos ini, nagkabuhi siya sing 209 pa ka tuig, kag maiban pa siya nga mga kabataan. Sang si Reu nagaedad sang 32 ka tuig, natawo ang ianak nga lalaki nga si Serug. Sa tapos ini, nagkabuhi siya sing 207 pa ka tuig, kag maiban pa siya nga mga kabataan. Sang si Serug nagaedad sang 30 ka tuig, natawo ang ianak nga lalaki nga si Nahor. Kag sa tapos ini, nagkabuhi siya sing 200 pa ka tuig, kag maiban pa siya nga mga kabataan. Sang si Nahor nagaedad sang 29 ka tuig, natawo ang ianak nga lalaki nga si Tera. Sa tapos ini, nagkabuhi siya sing 119 pa ka tuig, kag maiban pa siya nga mga kabataan. Sa tapos makaedad si Tera sing 70 ka tuig, natawo ang iya mga anak nga mosanday Abram, Nahor, kag Haran. Amo ini ang mga kaliwat ni Tera. Si Tera amay nanday Abram, Nahor, kag Haran. Si Haran amay ni Lot. Si Haran napatay sa iya kaugalingon nga banwa sang Ur, sakop sang Babilonia, sang buhi pa ang iya amay.
Si Abram nagpangasawa kay Sarai, kag si Nahor nagpangasawa kay Milka, ang bata nga babayi ni Haran nga amay ni Iska. Si Sarai wala makapamata. Gindala ni Tera ang iya anak nga lalaki nga si Abram, ang iya apo nga lalaki nga si Lot, nga anak nga lalaki ni Haran, kag ang iya umagad nga babayi nga si Sarai, nga asawa ni Abram. Kag naghalin sila sa syudad sang Ur, sang Babilonia, sa pagkadto sa duta sang Kanaan. Naglakat sila tubtub sa Haran, kag didto nagpuyo sila. Didto napatay si Tera, sang nagaedad siya sang 205 katuig. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang aton masunod naman nga episode nga mo ang Genesis Kapitulo 12. Madamo gid nga salamat.